Nagpangayo sa bulig ang presidente sa Homeowners Association sa Altachiera Village sa Iloilo City, LGU, nga makayong mga nagahilay nga poste kag nagalaylay nga wire sa Baloy Street sa nasambit ka subdivision. Ini matapos nga hindi pa sini kag sang opisyales ang barangay Quintinsalas matumod sa ila pag sinapol sa nagligad nga simana ang tag-iya sang nagahilay nga poste. Sino kay Nelson Lopez, ginkuhaan na nila sang laragway ang poste kag plano nila nga ipadala ini sa telecommunications companies. Madumduman nga nagapangayo na sang bulig ang barangay sa More Power apang wala iniging tandog sang power distributor bangod hindi kuno ila ang poste. Una naging na nagpalabot sang kahangawa ang pila ka mga pumuluyo sa nagahilay nga poste sa posibilidad nga sila ang matumbahan sini. Sa karon suno kay Lopez, temporaryo ana nga gintukuran ang poste. Tisambal nila nga sa mga bulan sa December siya doon sila kasako. Daw sila nga siguro sa mga January kaya siguro matagaan siyang aksyon.